Sa number 4, may mga taytay sa banwa sang La Castellana kag Moises Padilla ang may kabudlayan sa paglabay sa karon bangod apektado bangod sang bagyo. Halos tanan nga mga hanging bridge sa 5th District sa Negros Occidental na-wipe out suno sa kay 5th District Congressman Dino Yulo. May mga damages sa mga taytay kag ang diperensya ara sa idalom gani indi malabyan. Ini bangod nga diri nag-agi ang tubig baha halin sa Bulkan Kanlaon sa La Castellana. Sa pag-inspeksyon sang kongresista, nakit-an ang idalom sang taytay nga nagakonek sang Biak na Bato kag Kabakungan ang indi malabyan karon bangod kag hindi malabyan sa mga truck sa karon bangod may portion sa idalom nga nag-hollow na. Ang Kotkot Bridge hindi man malabyan sang truck bangod hollow naman ang idalom. Sa idalom sa sini nga mga taytay, nag-agi ang flash flood halin sa Kanlaon, gani apektado ang idalom sang taytay. Sa Moises Padilla, ang Intigyawan Bridge nga nagakonek sa La Castellana kag sa Barangay Ginpanaan sa Moises Padilla ang indi malabyan sang tricycle kag salakyan, kay ang idalom sini gamay na lang gid ang nagahawid. Suno sa kay Punong Barangay Aimee Secuya, ini para man sa safety sa mga motorista. Ang ginakakulbaan nila nga basi maglala pa gid ang sitwasyon kung magsige-sige bubo ang ulan. Oo, motor lang gid. Kagapon, pwede pang tricycle. So, subong gid, ano na kay diutay na lang gid na, sir, nabilin da, oh. Sa dalom ya nga foundation? Sa dalom. Ti kagapon, nagdagyaw man sa amon mga tanod, ang kagawad. Nang galing gin-stop nila ang subong kay wala pa ang nag-operate. Oo. Ang ano. For safety of everyone na lang. Safety, oo. Ang barko, maantos, okay lang gid naman to, sir. Basta may Safe lang tanan. Pa. Pati ang tubig dito nagalabay mo, no, sa main waterway naton. So, like, for example, sini, no, ti, lantaw mo sa babaw, okay pa siya. Kung lantaw mo sa dalom, wala na sa unod. So, dito, kadto man kamo sa Intigiwan. Intigiwan Bridge. Hindi kamo to kalabay subong. Amo dito ni siya nagdiretso. Oh, dito ning ang downstream niya. Ang ano, ang mga hanging bridge naton almost wipe out, ubos, no? Ang fast track naton nga bridge, ubos man.